komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Lasay 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang oras Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Miyerkules, Pebrero 10, tuig 2021. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Suspended Kapitan Villarosa ginreklamo sa CIDG. Lacson nagklaro angot sa pagsaylo sa lokasyon sa Provincial Capitol Building. Sa balita national, LTO ginhangkat nga magpathag kung paano makabig nga reckless driving ang hindi pagsuksok sa face mask. Issue sa food industry ginapaktuan ni Presidente Duterte. Kag sa ating balita international, Moderna nagsulod sa supply agreement para sa COVID-19 vaccine sa Taiwan kag Colombia. Sa sports balita, matapos ang 4 ka pierde Pistons daog kontra Nets. Kag sa ating balita entertainment, Marlo Mortel suportado niya anay love team nga si Janela Salvador. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini.
Lasay sa Tres Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sa mga balita lokal. Nagpasakas ang reklamo sa CIDG ng 5 barangay kagawad sa barangay Tangub bato kay suspended punong barangay Noli Villarosa kag 4 kay ban pa angot sa ginaligar mano mali ang operasyon sang barangay. Ang mga ginareklamo ang Mosanday Villarosa, acting punong barangay Luz Atienza, barangay Treasurer Teresa Dumajego, Secretary Racing Joy Cabalhin, kagisa ka barangay kagawad ng Chair sa Committee on Finance. Ginkilalang matagreklamo nga sanay kagawad sa Katria Joan Sonata, Sally Cañada, Dindo Amadeo, Eduardo Lavadia, kag Jose Montaño. Si Sonata nagpadala man sang reklamo batok sa 5 sa Office of the President sang Disyembre 2020. Sa press conference, ginpahayag ni kagawad Sonata ang spokesperson sa matagreklamo nga damlag lang ilan na tukiban nga sa plantilla nga payroll ginaligar mayara sa ngalan sang patay nga nagtaliwan sang 2019 base man sa budget appropriation para sa 2021. Sunod sa mga tagreklamo ang Tangub ang may 91 ka JOs base man sila ginpermahan nga resolution for withdrawal silang allowance kag wala sila nakahibalo kung sino ang mga ini. Ginpahayag man ni Sonata nga si acting punong barangay Atienza naghatag sila sang listahan sang JOs nga ginaligar humalin sa 91 yara na lamang sa 49. Para sa mga tagreklamo, luyag nila nga masaksihan kung mag-release ang allowance sa mga barangay personal kag JOs para masiguro nga ang ginpermahan sa payroll ang insakto sa ginabaton sang tawo. Kaya wala kami naghambal nga kung may nga hindi kami magpirma. Para ano nga hindi kami magpirma? Amo lang ginaya, warm bodies, payroll, para makilala namon ang tawo sa barangay, payroll, nga makita namon kung pilang amount ka dapat nila batunon, kag ang pag-release ng kwarta kung insakto ang ginabaton. Kaya ang katabo sa Tangub, una perma, antis kwarta. Si kagawad Katrina Joan Sonata sang barangay Tangub.
Ginpahayag ni suspended punong barangay Noli Villarosa nga wala ini sa may nabaton nga formal nga komunikasyon gikan sa Office of the President o kon sa CIDG angot sa reklamo batok sa iya sang 5 ka mga kagawad sang Tangoba. Suno kay Villarosa kinamatarong sa mga kagawad ang pagpasaka sang reklamo. Nanindugan si Villarosa nga wala ini sang ghost employees kag ginpanginwala man ang ngalan sang yara sa plantilya nga patay na. Ginkonfirmar ni Villarosa nga sang Marso 16, 2021 o kon na 2020 o kon sa 2021 magabalik ini bilang kapitan matapos ang 6 ka bulan nga preventive suspension. Suno kay Villarosa nabasura na ang kaso sini angot sa SAPA. Sa karon suno kay Villarosa masako ini sa iya nga negosyo kag yara siya sa Mindanao. Ang dapat nila sa akong agensya wala tama kayo let's say magambal sila GOs may mga gusto ko how many months di ba suspended ako suspended ako alam taon na nila. Ang kabahin sa pagpahayag ni punong barangay Noli Villarosa. Sa ibang nga balita lokal, na-isolate na ang 7 sa 121 ka mga empleyado sa Transcom nga nagpositibo sa COVID-19 matapos liwatgin paidalom sa swab test nagligad nga Sabado. Ang 7 ang diara na sa isolation facilities ang syudad kag tanan symptomatic o kung wala sang sintomas nga ginabatsyag. Ginpatigay ng re-swabbing sa 121 ka mga on-site employees para masiguro nga hilway ang mga ini sa virus. Suno kay Executive Assistant Ernesto Pineda ang pamuno sang extraction team sang syudad. Tanan nga yara sa line list nga nagpositibo sa masakit gikan sa Bacolod EOC ang na-extract na sang syudad. Nagligad nga Pebrero 8 sang liwat nga nagbalik ang operasyon sang Transcom matapos temporary nga naguntat sa nagpositibo ang 41 ka mga empleyado. Ginapatuman naman sang Transcom ang backtrack ordinance sang syudad. Ginakabig ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran nga dako nga hangkat sa kapulisan ang pagsulbar sa mga krimen sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Familiaran nga kung wala sang crime solution, magapabilin ang espekulasyon sa publiko, kabangdanan nga mas maayo kung maka-focus ang kapulisan sa crime solution. Sunog kay Familiaran, magapatigayon sa pagsapol ang Peace and Order Committee sang syudad upod ang kapulisan kag tanan nga concerned agencies. Sa madumduman, madamo na nga insidente sang pagpangluthang ang nagluntad sa Bacolod kag ang labing ulihi amo ang natabo sa barangay 2 kagabi sa diin isa ang patay kag isa ang pilason matapos gintiro sang riding in tandem. Sa dugang pa nga balita lokal, gingkaron ni Governor Bong Lacson, wala niya ginapadalian sa sangguniang panalawigan ng pag-akto sa planong pagsilo sa Provincial Capitol Building halin sa Bacolod bakado sa may syudad sang Talisay. Suno kay Lacson, luyag niya anay may baluan kung pilang dugang ang gastuhon sang gobyerno provincial sa mga plano, ilabi ng pag-develop sa pagasayluhan nga lugar. Ini nga proyekto ang kuntani ang 1 billion peso nga new provincial administration center sa may dalan Aguinaldo syudad sang Bacolod. Gin pa siguro man sang gobernador nga tinguan sang probinsya nga masugdan ang construction subong nga tuig. Sa tiyon nga maprobahan sang SP ang plano, gilayon nga padalaan sang notisya ang contractor nga Dynamic Builders and Construction Incorporated para sa naitala na ang pag-umpisa sang construction. Matapos ang 2 ka semanang kalawigon bilang COVID-19 free city, liwat nga na-record o kung naka-record ang syudad sang Kabankalan sang isa ka bag-o nga kaso sang coronavirus. Sa datos sang City Health Office tubto Pebrero 9, 2021, ili amo ang 56 anyos nga lalaki sang barangay Tabugon, local seaman kag locally stranded individual halin sa Cebu. Pebrero 4, 2021 sang siya naghalin sa Cebu pakadto sa City South Terminal, nagsakay sa series bus pakadto sa Bato Port kag nagsaylo sa Maayo Shipping Line sa pakadto sa Tampi Port. Siya ang ginsugat sang DRMO personnel kag gindala sa Binikwil Quarantine Facility bilang drop-off point sa kaupod ang anong pakaiban. Pebrero 7 sang ini ang magbatsyag sang pag-ubo kag kataro. Ginkuhaan sang RT-PCR test sang Pebrero 8 kag Pebrero 9 sang magpositibo sa COVID-19. Ang pasyente natala na nga sa iluhon sa Kabankalan City Hospital para sa isolation kag monitoring. Ini na ang ika-526 nga COVID-19 confirmed case sang Kabankalan. Enero 26 ang una nga nakarecord ang Kabankalan
nga wala na sang aktibo nga kaso sa COVID-19. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 20 Action Radio Philippines Standard Time DTX 500 capsule mga ka-aksyon na DTX.
Lasay sa 26 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalyenasang balita nasyonal. Ginhangkat ni Muntinlupa Representative Rufy Biazon ang LTO nga magpathag kung paano kabigon bilang kaso nga reckless driving ang hindi pagsuksok sa face mass sa publiko o kon pribado nga salakyan. Sa meeting sa House Committee on Transportation, ginpag ni Biazon nga lain ang kaundan sang kasuguan ang sa reckless driving sang sa interpretasyon sang LTO sa pagpatuman sang pulisa sa pagsuksok sang face mask bangod sa coronavirus pandemic. Dugang pa ni Biazon may nakasaad nga tinaga nga safety sa definition sang reckless driving apang ining nagatumod kung paano imaneho sang insakto ang salakyan kag ini ang pagsuksok sang face mask o kung hindi sang nagasakay. Ginpanindugan ni Biazon nga reckless driving ang hindi applicable sa pulisa sang gobyerno ang sa pagsuksok o kung hindi pagsuksok sang face mask sa sulod sang salakyan. Dinadaso sa karon ni House Speaker Lord Alan Velasco ang hagna nga tuyo mapadasig ang pagbakal sa COVID-19 vaccine pagi sa pagtugot sa mga local government units nga direkta nga magbakal sa mga manufacturers nga hindi na mag-agi sa proseso sa public bidding. Tuyo sa proposed Emergency Vaccine Procurement Act of 2021 nga maghatag sa exemption sa kinahanglan sundon sa local government units nga procurement requirements nga nasaad sa Government Procurement Reform Act. Dugang pa ni Velasco tuyo man sang hagna nga mapasiguro nga ang baklo nga bakuna madasig kag epektibo sumungman importante ini agud malabot ang ginatawag nga herd immunity. Sa ibang nga balita national, naglubo sang 3 milyones ang kadamuon sa mga baboy sa Pilipinas sa pagsulod sang tuig 2021. Ini ang preliminary data ang ginpagawa sang Philippine Statistics Authority kon PSA. Samtang nagatingo ang gobyerno nga mapadamong supply sa piyak sang napangatubang nga outbreak sang African Swine Fever kon ASF. Sunod sa PSA, 9.72 million heads ang total swine inventory tubtob sa Enero 1 tuig 2021, manuboy kumpara sa 12.80 million nagligad nga tuig. 71.1% nga pagnubo ang na-record sa backyard farms samtang 28.9% sa commercial farms. Ang tatlo ka mga nagapangunang sources sang inventaryo ang gikan sa Region 6 sa Western Visayas, 12.5% ka may 1.211 million heads, Central Visayas sa Region 7 nga may 12.1% o kon 1.176 million heads, Region 4A o kon Calabarzon nga may 11% o kon 1.64 million heads. Una ginbaso sa Department of Agriculture sa pagnubo sang supply ang malay nga tiyempo sa katapusan sang quarter sang tuig 2020 ang ASF outbreak ang pagsakaman sa presyo sang agricultural goods pareho sang baboy kag manok. Patawag sang Food Security Summit si Presidente Rodrigo Duterte agud matutukan ang isyu agud sa food industry. So kay Presidential Spokesman Harry Roque, pila sa mga talakayon ang mataas nga presyo sa karne sa baboy, paglubo sa farm gate price ang humay kag epekto sang African Swine Fever kun ASF. Nag-issue si Roque sang payag matapos na nawagan ang Pork Producers Federation of the Philippines sa gobyerno nga magpatigayon sa nationwide dialogue agud matutukan ang kakulang sa supply sang karne sang baboy kag manok sumungman ang pagsaka sa presyo sang nasambit nga mga balaklon. Sa balita, sa aksyon! Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time dugang ang mga balita pagkatapos gid lamang sini. Mayong gabi sa mga ka-aksyon namon nga live nga naga-monitor, naga-tune in sa Facebook Live sang DYEZ, kagiban pa nga mga social media platforms, YouTube man akon sa website nga www.actionradiobacolod.com.ph. This time action nahidlaw na ko sa mga netizens. Sa mga ka-aksyon natin, Happy Valentine's Day in advance. Action kay Domingo ang Valentine's Day basi wala. Excited ka na sa action day kay malagaw na sa. Wala po din. Natuon man di ay sa ano. Sa
Sana all. Anyway, Sir Bia Jonathan, good evening, Action Dale, kag-Action Ann, kag sa baby dahil Sir Bia, mayong gabi dira sa inyo. Sakon nga. Ihado. Dira sa may Yap or Bangga Yap, barang isingang airport, syudad sa Bacolod. Kay Mary Joy Puentebella. Hoy, good evening. Bella or Puentebella? May Puentebella. Wala, ko kabalo kung paano na mag-pronounce. Basta sa lihis, may Puentebella. Tapos sa Takuling, may Puentebella. Ang iya na nga apelyado, B-E-L-L-A. Apelyado na Puentebella. Abi ko lugar. Sige, Agidil. Sige. Anyway, Sir Ramiro Dominguez, Toto to win or Totok to win. Do hindi lang nagtalang comment ni Sir Ramiro Dominguez daw. Thank you so much. Araman si Athea Kim Ariman. Good evening, Action Dale and Action Ann. Siyempre, araman si Marilu Travilla Catinoy. Good evening. Yes, kag sa mga members ng Energy Fans Club, sa nga president si Dennis Tibor Roma, sa may Banwa sang San Enrique, si Regent Tan Villalon, sa Banwa naman sang Manapla, kag sa ila sila secretary nga si Anthony Jones sa Villo Ciblano, kay Ma'am Vanessa Mayo, kay Ma'am Yvonne Buicher, kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, sa kay Sir Michael Sison. Sino pa ganyan nakakakitaan ko sa ilang sa GC nila naton gali. Alam pang check ko na lang kay para panigurado. Kay Miss Athea Kim Iriman dira sa Banwa nga Morsha nga naga-monitor man. Thank you so much kay Tita Ems Aboso. Good evening. Yes, good evening. And sa mga ka-action natin nga nakatune in tonight, be a member of Energy Fans Club para updated ka sa mga latest ganap sa mga anchors. Kag, syempre, to be updated man action sa mga local news dito sa Bacolod, kag Negros Occidental. Search nyo lang Energy Fans Club. Sa iyo sa tagsa ka mga Facebook action an, kagabihon ka mo or welcome sa aton sining mga officers. Si Ma'am Jean oy si Sir Gali, good evening. Sa din sa Singapore ni siya bala mo. Good evening diri sa aton ti wala ko kabalo ko sa ila to kun good evening man. Good day lagi no. Sige, and kay Ma'am Yvonne, kay Ma'am Vanessa Mayo nga naga-visit action sa akong sining YouTube channel. Madamo gid nga salamat. Naga-comment kay naga-like. Thank you so much. I'm also on YouTube. Search nyo lang dira John Dale. John Dale Salazar. Search nyo lang. Watch, like, and subscribe. And tap that bell. Basta mo na siya. And also, Action Radio Bacolod YouTube channel. Don't forget. Kag-visit man sa www.actionradiobacolod.com.ph para sa mga consolidated nga mga local news action an. Kaya dira natin nga post ang mga local news sa sulod sa sakadlaw sa aton sini nga website kag syempre ang mga lotto results. Correct. Sige. So maraming salamat. Di pa kita tapos sa standby mga action para sa aton siniduga nga mga balita. Standby.
Kagsalita rin sa nga itong balita international, nagsulod sa supply agreement ang US drug maker nga Moderna Inc. para sa COVID-19 vaccine sini sa gobyerno sa Taiwan nga may 5 million doses kag Colombia nga may 10 million doses. Suno sa Moderna, ang ila bakuna wala pa na aprobahan agud gamiton sa Taiwan kag Colombia kag sa karon ang kompanya nagapahignegosar sa regulators antes pa ang distribution. Ang delivery mag-aumpisa sa tunga-tunga sang 2021. Nagligad nga bulan sang Desyembre ginpahayag sa Taiwan nga magsugot na ang nga magbakal sa malapit 20 ka milyon ka doses ng COVID-19 lakip na ang 10 million doses na gikan sa UK drug maker nga AstraZeneca. Sa balita, una sa aksyon! Sa sports balita, matapos ang 4 kasunod-sunod nga kaperdihan, nakuha na sang Detroit Pistons ang kadalagan kontra Brooklyn Nets sa score nga 122-111. Nanguna sa Pistons si Jeremy Grant nga may career high nga 32 points kag si Dallon Wright nga may 22 points. Sa Nets si Kyrie Irving nga may asang 27 puntos kag 7 ka assist. Samtang nagdugang naman si James Harden nga may 24 points kag 12 rebounds. Wala naman nagkahampang sa net si Kevin Durant sa ikaduwang ation bangod sa health kag safety protocol sang NBA. Sa atong balita entertainment, hindi matagos ang aktor nga si Marlo Mortel ang kalipay sang mahibaluan nga ginbunag na ni Janela ang baby sini sa kay Marcos Patterson. Sa nahibaluan, una nga naging magka-love team ang duwa kag nakaagi naman niya ginlink sa isa kag isa. Sang mabungkag ang ilang love team, nagkanya-kanya ang duwa sa ilang kabuhi bilang artista, tubtub nga makarelasyon ni Janela si Marcos. Payag ni Marlo, nalipay ini para sa kay Janela kag suportado sini ang aktres. Ginako ni Marlo nga wala manadula ang komunikasyon niya sa aktres, rason nga updated ini sa personal nga kabuhi ni Janela. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 32 Aksyon Radio Philippines Standard Time, hinabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules sa Pebrero 10, tuig 2021. Salawat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Live Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.